Sa number 4, isa ka mangingisda ang na-rescue sa Coast Guard sa baybayon sa Cadiz City. Duha na siya kaadlaw nga nagautaw-utaw sa dagat matapos magkaya ang iya sini nga bangka. Isa ka mangingisda nga taga Cadiz City, Iloilo ang nakitaan kaag na-rescue sa katapos ang Coast Guard Substation Lakawon samtang nagautaw-utaw sa baybayon sa tunga sang Lakawon Island kag barangay Cadiz Viejo sa Cadiz City Lunes nga adlaw. Sunod sa Coast Guard, bangod sa dalagpo nga balud kag kalain sang tiyempo tugas ang hangin nga amihan, nagkulob ang bangka ni alias Junre samtang nagalayag siya sa baybayon sa tunga sang Bantayan Island kag Carles adtong Enero 3. Nakita sang Coast Guard ang mangingisda samtang ilagi na transport ang mga na-stranded nga mga guest halin sa Lakawon Island Resort padulong Cadiz Viejo Port sakay sa Lakawon Island Resort and Spa nga boat. Gindapatan sang first aid ang mangingisda kag gindala sa Cadiz District Hospital ug napaidalom sa medical evaluation, laboratory examination kag pagmonitor sang iyang vital signs. Dako naman na magpasalamat sang pamilya sang mangingisda nga na-rescue kag buhi ang ilang nga himata.